kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginkakas sa pwesto ang Hepe sang EB Magalona PNP matapos maabtan sa Regional Director sang Napolcom ang mga pulis nga naka-duty nga nagakatulog kag pangsot pa kag mahigko ang police station. Yaring report ni Marcian Muyko. Biyernes ang gabi naglibot sa mga police station sa sur nga bahin sang Negros Occidental si Attorney Joseph Celis, Regional Director sang Napolcom, agud magpatigayon sang surprise inspection. Iya ginbisita ang talisay kag silay police stations kung sa diin siyang ginsugalaw sang mga pulis nga on duty. Lakip na ang mga hepe sini. Pero antes siya maglapot sa sini nga mga police stations, una niya nga ginbisita pasado alas 11 sang gabi ang EB Magalona PNP kung sa diin siya ang nadismaya. Sa Facebook post ni Celis, iya naabtan nga wala naga-duty kag nagakatulog ang mga on-duty nga pulis. Wala man sang hepe o kung deputy nga naka-duty. Kag ang police station ang suno sa iya, pangsot kagigko. Pagkasunod nga adlaw, ginrelieve ang hepe sang EB Magalona PNP nga si Lieutenant John Paul Tabuhara kag siya ang ginbuslan ni Police Captain Eric Doronilla. Ang mga on-duty nga pulis nga naabtan nga nagakatulog ang pagapasabton man sang Negros Occidental Police Provincial Office. They are asked to submit their explanation through writing, through formal writing as to what really happened on that evening, no? And yun din, nagko-conduct pa din ng investigation, ongoing pa din ang investigation natin towards these officers na nahuli na allegedly. Sa post ng official page ng EB Magalona PNP, ilan na nga gintinluan ng police station, pati na ang banyo sini, nga ginkuhaan pa sang litrato ni Celis bangod mahigko. Ginpanomduman, sang nok po sa mga pulis nga mangin alerto kag hindi magtulog kung nagatrabaho, pati ng pagpabilin sang katino sa police station nga masami ginakadtuan sang mga pumuluyo. Marcian Muyko para sa ginkakas Negros.